Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunak nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 17, 2022. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Video sa ginwakal nga Chicken Joy nga may ulod, viral karon sa social media. Year-end bonus sa regular kag casual provincial government employees ginsuguran na panagtag. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, Tolfo kag Villar naglalisay angot sa conversion sa ginatanaumang nga duta bilang subdivisions. Presidente Marcos nagpandam sa isyu sang food security kag climate change. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa aton mga balita lokal pagkatapos lamang sa mining. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Para tuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Ang aton mga nagapangunang Pag champion ang ginamit mo, viral karon sa social media ang isa ka video nga ginpost ang isa ka public school teacher sa Bacolod angod sa nabakas ang estudyante nga Chicken Joy nga ginaulod sa gwa sang bulutuan. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod sa manunudlo nga nag-upload sang video, iya ginklaro nga ang video gikan sa ilang nga group chat pero kumpirmado nga natabo sa gwa sang public school sa East nga bahin sa Bacolod. Suno sa MAPI teacher, nangisog ini nga i-upload ang video para maghatag sang awareness sa publiko, ilabi na sa mga ginikanan para proteksyonan ang ikayong lawas sa mga estudyante. Tugang pa sa manunudlo, ang insidente ginalakip na sa iya nga pagtudlo sa health nga subject, ilabi na karon nga madamo ang kaso sang kolera. Nagpanugya naman ini sa mga ginikanan nga kung mahimo pabalunan ang ila kabataan o kung opsyon man ang pagbakal sang pagkaon sa kantin bangod may green card ang mga nagabaligya o kung may nagakaigo nga permit. Samtang ginakampanya sa Bacolod City Public School Teachers Association nga sa kantin magbakal sa pagkaon ng mga estudyante. Ini kasunod sang viral video nga ginaulod nga Chicken Joy nga nabakal sa isa ka estudyante sa gwa sang isa ka pampubliko nga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod. Suno kay Richard Hilangre, ang presidente sa asosasyon, ang mga nagabaligya sa kantin sa eskwelahan ang ma-regulate bangod sila ang may health certificate. Kag kung may bayulasyon, mahapos ang pag-monitor kag pag-report sa ila. Dugang pa ni Hilangre, ang mga nagabaligya sa gwa sang public school dapat nga gina-regulate naman sa barangay kag city health office. Para kay Hilangre, dako man ang mabulig sa pagpabalon sa ginikanan sa estudyante para masiguro ang pagpreparar sang pagkaon.
Ginsugura na sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang pagpanagtag sang year-end bonus o kung 14th month pay sa mga regular kag casual provincial government employees. Suno kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ginumpisahan ang pagpanagtag nagligid nga Nobyembre 15 base man sa rules kag regulations ng Department of Budget and Management o kung DBM. Dugang pa ni o kung ang year-end bonus, equivalent ini sa isa ka bulan nga sweldo sa mga empleyado. Dugang pa ni Diaz, nagadepende sa pagproseso sang tagsa ka mga administrative officers ang kada sigon sa paghatag sang among bonus. Magluwas ini ginaproseso naman ang payroll sa 25,000 pesos nga collective negotiation agreement o kung CNA bonus. Kag ang 10,000 pesos nga Service Recognition Incentive o kon SRI. Suno kay Diaz, padayon pang evaluation sa 5,000 pesos nga performance-based bonus agud nga proseso sa masunod nga tuig. Una dirigin pahayag ni Governor Bong Lacson nga maganubo ang additional bonus sa mga capital employees subong nga 2022 bangod hindi na mahatag ang 25,000 pesos nga incentive benefits for exemplary service o kon IBES. Ang gin-preparar sa buong nga napirmahan na nato ng iban actually na-release na is the year-end bonus. Equivalent na siya sa aton nga 1 month nga salary ng kada employee. Sa piyakabahan gid pa siguro naman ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II nga makabaton sang dugang nga 3,000 pesos nga gratuity pay ang contract of service o kon COS kag job order workers sang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental subong nga tuig. Suro kay Diaz, may hatag man ang probinsya nga gift kag food packs para sa selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Una dirigin pahayag sa Department of Budget and Management nga ang mga empleyado sang gobyerno sa idalom sang JO kag contract of service hindi eligible sa year-end bonus bangod hindi sila makabig ng mga regular workers. Ang year-end bonus ginsuguran sa pagpanagtag nagligid nga Nobyembre 15 sa mga regular, casual kag co-terminus employees. May gratuity bonus man na sila, iatag naman na sila. The usual is 3,000 pesos. But aside from that, nagahatag mo kita sa mga gift packs, no? Food packs para mausar nila para sa Christmas kag New Year. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22. Santon Plus Gold, Malikawan. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Sa aton mga ka-aksyon nga nag-monitor sa siniyang inoras no sa Aksyon Balita Evening Edition. Sa kay Sir Manuel Moratilla, no, good evening. Live watching from Toledo, Cebu. Salamat gid sir, daghang salamat dira nimo sir. Now kay Ma'am Homa Lumena, good evening. Now with 3 hearts. Si Ma'am Christine Minyas Villalobos, bumasak-usako ni guro si Ma'am Christine, no? Kay kung tig-ululan kuno tigtanoman. Tsakto ko. Tigtanom, no? Kay si Ma'am Christine is from DSB. So sige Si Sir Alex Montesa naga-monitor siya, no? Subong tinion. Si Ma'am Tessie Esquadra, good evening. Naga-monitor siya from Banwasang Binalbagan. Salamat kid Ma'am. Manod nga pag-monitor sa imo. Ma'am Diding Alawamianto, good evening. Salamat gid sa pagtutok sa siniyang inoras. Si Ma'am Joy Bitonga, no? Salamat man kag bayong gabi dira sa inyo. Kag salamat sa inyo yang pag-monitor, no? Sa siniyang program.
Thank you so much man for our 19,000 viewers. Diba? 19,000 viewers. And by the way, sa mga ka-action rin naton, please support sang amon nga mga advocacy videos, no? Kay para mo na sa aton no? Kung ano ang amon nga mga achievements, balik man na naton sa aton yung mga ka-action. So please support ang subong nakahimo ila entry si Action John Dale Salazar, si Action Doral Cabato, kag si Action Eden Aboso. Konti ginahikutar ko pa. Si Ma'am Marilo Varon, good evening. Tamiyaw niya lang kuno si Dangdang. Das may banwas ang Binalbagan. Boda mo listener from Binalbagan. Salamat gidra sa inyo ha. Para na nga pag-monitor. No? May mga portion subong nag-ulan-ulan, nag-ambon-ambon. So, sa mga ka-action naton, halungan ang yubon. Joke. Kadalom ba? Pati make sure lang gid may dala ta pa yung kag if mga turtalit hiti dala lang kamo ng kalo, 'di ba? Kay budlay na budlay ng gamay lang nga daan subong matuluan kadira sang wisik-wisik lang sa ulan ga pismo kaman. Anyway, thank you so much God and saliwat. God bless aton iya nga mga ka-action. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Salamat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Kagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman damo dito. Salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit. Life Extension Vitamin D3 ang Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Salamat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa kag
Sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal, naglalisay sanday Senators Raffy Tulfo kag Cynthia Villar angot sa isyu sang conversion sang ginatalaumang mga duta bilang residential kag commercial areas. Ang isyu una gitalakay ni Tulfo sa Senate plenary debate sa giladuso nga 2023 budget sa Department of Agriculture nga gin-sponsor kag gindepensahan naman ni Villar. Gin-question ni Tulfo kung na ano ang ginhimo sang DA sa nagagamay na nga kalaparon sang ginatalaumang nga mga duta tungod ginabakal sang dalago nga developer agud nga himuon commercial kag residential land. Bilang sabat gitihemplo ni Villar ang business practice sa iyang pamilya kag ginpahayag nga wala sila nagabakal sang agricultural land sa mga probinsya bilang nga properties agud i-convert bilang residential areas tungod babudlay ini sa ila o kung sa ila bumalakal nga ibaligya liwat ang gintukod ng mga balay sa palaabuton. Apang gin-insistar ni Tulfo nga may ebidensya ini nga makapawatuod angot sa farmlands nga gina-convert bilang subdivision, partikular na sa Kawayan, Isabela. Sa piyak sini, wala na kontento si Tulfo sang sabat kag ginpangitaan ng DA sang detalye ang agod nga masolusyonan ng isyu. Kag sang hana magdepensa pa si Villar, ginutod ini ni Tulfo kag ginhambalan ng senadora nga madamo sa mga lugar nga pwede patindugan sang subdivision apang hindi lamang pag-take over ang mga farmlands. Nanawagan sa karon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagpaayos sa economic cooperation sa Asia-Pacific region, kadungan sang paandam sa isyu sa food security kag climate change. Sa pagpamulong-pulong sa APEC CEO Summit, nanawagan ang presidente sang kolaborasyon kag kooperasyon sang rehiyon agud masolusyonan ang structural kag policy issues para malikawan ang dugang nga problema sa palabuton. Kalakip sa mga isyu nga gintalakay ni Presidente Marcos sa mga food security, global health systems kag climate change sa diin, ginpahayag nga ang gobyerno kag private sector kinahanglan magbuligay agud masolusyonan ang problema. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:31 inyo ginpamatian kabugasan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 17, 2022. Sa liwat ang inyo tagbalita Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.